Sa number 2, Bacolod LGU ang handa nga maghatag sa bulig para makapauli ang mga OFW nga nakabase karon sa Middle East in kaso nga maglala pagid ang sitwasyon dito. Handa nga maghatag sa bulig pinansyal ang syudad sa Bacolod sa mga Bacolodnon nga overseas Filipino workers nga nagatrabaho sa Middle East kung magmando na ang gobyerno nasyonal sa mandatory repatriation. Inibangod sa nagapadayon nga kinagamo sa tunga sang Israel kaupo ng Estados Unidos kag Iran. Ginsiling sang City Administrator nga si Attorney Mark Steven Mayo nga nagdangat na sa 30 tubtob 40 ka mga inquiries ang nabaton sang hotline kag helpdesk nga ginpahamtang sang syudad para sa may mga kabudlayan mag-contact sa ilang mga himata sa Middle East. Sa uno sa iya, 90% sa mga nagtawag kag nagpadulong sa ila talatapan ang nagpangayo sa bulig pinansyal agud iplete sa ilang mga himata papauli sa syudad kung maglala na gid ang sitwasyon didto. Miyara man mga OFW nga nagtawag sa syudad nga nagapangayo budig tungod may kabudlayan sila sa Middle East nga magsilo sa mga bomb shelters. Nagpasalig naman si Mayo nga ang syudad na mismo magahulag agud ipalabot sa gobyerno nasyonal ang kahimtangan sa mga Bacolodnon nga mga OFW didto. Sarang man nga makahatag ang syudad sa assistance para iplete sa mga OFW kung mag-declare na ang Pilipinas ang mandatory repatriation. Sunod sa Department of Migrant Workers, wala na magsaka ang alert level sa Middle East nga mag-require sa Pilipinas nga magpatuman sa repatriation. Ilalangid yang assurance coming from the local government sang Bacolod ngayon kaso magpuli sila, there will be available help and assistance nga mahatag ang LGU, which ging affirm na ni Mayor Greg. Now, we can coordinate with the DMW, Department of Migrant Workers, and other national government agencies nga mapangayuan ta bulig para sa ila. So far, ara gina sa gyapon ang ina nga help desk, they can contact our team kag makabulig kita in terms of their concerns nga mapalabot man naton dayon gilayon sa DMW.